Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Lunes kita, Pebrero 1, tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta na mga suki namon matagpalamati sa kanginan nga nagamonitor na via on air kag sa mga nagasunod man pagi sa online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod mga nagamonitor via YouTube kagamuman sa mga nagamonitor paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Welcome to the show. Diri kita sa aton sining nga pagpangalagad as usual hasta kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan this morning? Diri sa Lunes naton nga presentation medyo masubo ini nga balita. Para iya sa taga Metro Bacolod kag Tsakeron takaron nano ang tikang nga ginhimo sang local government unit sa Bacolod pagi sa local IATF kag Emergency Operations Center matapos nga mayara sang nagpositibo kag outbreak nga nagluntad sa isa ka BPO company diri sa syudad. No, damo sa mga empleyado nila nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Hotline! Ang halos kalabanan subong nagapaninguha nga at least mapabilin kung tani diri sa Bacolod City ang single digit or mas nami kung zero ang record sa mga Bacolod City kung COVID-19 ang pagambalan tigaling ariho golpeada ginkibot kita nang nga may ara sang panibag-o nga kaso nga na-record sa isa ka BPO company. Aksyon Hotline! Ti ang record kapon niya sa Bacolod kon cases sang COVID-13 mo, double digit man, tiway pa ni ma-include sa listahan posible ang
nagwa no nga report may kang tanan sining pinaka-latest karon no nga numero nga kadamuon ti sobra 40 ang report kani nga nagdangat diri sa aton mga 41 employees. Action Hotline. Baloon tayo na in a short while sa aton sining nga mga authorities diri sa Metro Bacolod agud may balawanta kun nano ang tikang na nga ginhimo kag kun bala no ano ang himuon sa mga nabilin nga mga empleyado. Ambot ba si nagbalik na balaw ang normal nga pagtrabaho sa mga BPO employees kasi una to ang ginahimo kalabanan work from home sa balay lang nilag obra tigaling subong ho nano ini matabo kay tidamo niya ang nagpositibo. Action Hotline. Kag pila pa karon ka mga update nga aton tutukan man diri sa aton sining nga pagpangaragad ari ay magapabilin kita ha MGCQ until February 28 no karon iyang nga tuig or karon nga bulan ang Bacolod City na mayon ni kay medyo mas temprano pa nagkapagwa na sang may ara na sa ginpagwa ang aton alkalde nga executive order. Balikan ta lang nagkaroon para at least maplastar ta ni tanan sa aton nga magka-aksyon agud nga mayara kamo sang ideya. Maki-update magkita karon sa Philippine Coast Guard sa isa ka mangingisda nga na-missing. Dira sa Banwa Sampon-Tibet, dira tubian malang ni kuno ang kargas bruto nilang gin-try na nga i-save o kung kuwaon ay siya yung na-missing. Mga detalye sinatutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad aksyon artay hupon checking in diri sa Lunes nga presentation. Online sa hotline. Let's go to work gilayon sa aton nga pagpangalagad and joining us this morning diri sa action hotline is no less than the Executive Director sang EOC. We have City Administrator Ang. Ma'am, good morning. Welcome to the show. Morning, Action Art. Morning sa tanan nga tagpalamati sa bunga aga. Salamat gid sa time no do kasubo ini nga balita nga agwa sa Bacolod City right after nga may aras ang isa ka BPO company nga daw kadamo gid siyang nag-positive, ma'am. Yes, that was the news sang weekend na diskubrihan namon nga may ara sang clustering of new cases sa isa ka BPO company. And so ang aton nga mga clusters went to work right away, nag-conduct ng contact tracing, and in just a matter of 2 days nakita tamo na ang na-confirm ka 41 gid sang ila empleyado ang infected so far. Okay, 41 as of yesterday ina nga record. As of yesterday. Pero may mga gin-undergo pa o gin-paidalom pa sa ginatawag nga RT-PCR test? Ongoing pasubong Action Art ang contact tracing kag testing sang ila naman nga mga close contacts. Ila nga mga household close contacts. Kaya so far sa surveillance testing again patigayon sa ila opisina muna ang 41 ang aton nga nakita. Okay. Now, ma'am, ano ginang ginhalinan siniman nga naka-come up, nakalabot sa punto nga nagdamo ang gintest dira sa ila, may case ba lang prior sining daw mass testing? May ara sila isa ka empleyado nga nag-symptomatic kag ginpa-test. Nagpa-test sila sa Queen of Mercy Hospital sa ila Biolab kay ang ila kompanya I think dira sila nagapa-test normally, no? So nagwa ang result and nakibot lang kami kay may duwa pagid ka on the same day nga nagwa ang result sang 23 may duwa pagid nga nagsunod man dayon nga taga dira man gyapon nga opisina, dira man gyapon nga establishment. Okay. So, naalarma kami kay tatlo dayon ka cases, tatlo ka positive cases. Kaya kitaon dayon Action Art because kaya nga itong cases sabong isa ka bilog, duwa, tatlo. So, kung may magtumpok gani, kag may magtingog, kag medyo magdamo siya, makitaan dayon namon. So, when
pag sunod sa duwa pagid, meaning may tatlo na on the same day na nag-positive, ginpatigayo na, nagipa-check namon dayon ang site, Okay. ginpakatuan sa aton nga team. However, may mga policy sila na hindi pwede kasunod kung wala sang RT-PCR ang tao nga masulod. Uy, And then dapat may ara nga letter request coming from EOC. okay. So, nagbalikan pa sila sa amon nga monitoring team. But at the same time, nagadugang na kay nag-conduct na kami contact tracing sa mga nag-positive. Okay. And of course, nag-testing. So, nadugangan. Right away, after 2 days, nadugangan pagid another 4. Kag amo na to dayon nga pagka Friday nagkanto nagituya ang aton nga team upod sa mga doctors naton. So meaning, una gali ining record last January 23 pa? Correct, yes. Okay. Yes. January 23 and then gin follow through o kung gin follow up gilayon ginaktuhan gilayon sa EOC amo tong nga nakadugang sa numero and nagdangat sa 41. Yes, kay nagpatigayon kami dayon sa contact tracing kag testing. Aha. So pagtugwa sang testing, nag-amat-amat dayon saka ang cases. Kag of course, ang aton sina action nga ginahimo insigida is to isolate, no, action art, Okay. isolate dayon ang mga naga-positive kay para nga hindi na sila maka-infect ng iban pagid. Okay. So maski ang sa ilang households hindi na ma-infect. Ma'am, to avoid bala kay kabalokang iban ay magkahibalo o iban ay Facebook, ambot pwede talang malawag ning call center so that nga ang ila sining ang iban nga mga BPO employees pasibla maka-experience naman sang ginatawag naton nga discrimination, basi hindi pagpasakyon sa tricycle, sa jeep. Ano ni siya mga call center? Muning Transcom, kag as of now, under close monitoring kita sang EOC, sila Okay. sang EOC, at the same time, ipaidalom sila sang mandatory tanga 24-hour lockdown para sa ma-disinfect kag ma-decontaminate ang ila area. Okay. Ang bilogid nga building since ang kanani nga nag-31 cases came from the same building. Okay. Now, nanong matabo sini? Since nga may lockdown sila, no employees will be allowed to report to their duties. Now, why siya ma-report anay for now? That's correct, yes. Either they work from home, Okay. from home, but hindi masudlan ang ilang facility Aha. for at least 24 hours. Okay, okay. Now, sa contact tracing, ang family contacts, nanong natabo sin siya ila, ma'am, gina-extract sa balay nila or gin-swab and then pabili lang anay sa balay nila? Gina-quarantine after ma-test, no, while gahulat ang results, gina-quarantine na either close contact nga sa workplace or sa inyo household. Okay. Pareho lang na aton policy. Aha. So far, Action Art, sa tanan nga household close contact, wala pa sang may nag-positive. Very ang good. tanan nga nakita na nag-positive are workplace close contacts. Buti ngon mga kaupdanan, man lang nila man sa the same facility sila trabaho, amo man ang nag-positive. Ay, so, okay, inupod sila da aircon pa, ara sila sa close nga building, no? Kag kun ara kada stupad sila nila, pwede kagid ma-contaminate. Now, what will happen? Now, sa iban nga mga BPOs, may mga plano kita to conduct also sang random abing testing man? Wala testing but ongoing ang monitoring right away ang tanan nga mga BPOs din pa monitor naman kay ginapalibutan naton especially ang observance ang minimum health standards kag ang importante gid nga na-comply gid sila sa backtrack system. Kay ang backtrack system naton mas mahapos mag-trace ang aton EOC sa mga close contacts kag possible nga mga probables
Okay. And at the same time, mga suspect for COVID-19, kung may ara backtrack ID nga ginascan ang nila QR code. Okay. So, with this recent development, ma-consider natin that the city, the EOC, is still on top of the situation. Definitely, yes. That is why, because of the proactive action ng aton nga EOC, at the same time, of course, ang aton nga mga mitigating measures, ang aton mga preventive measures nga Okay. ginapatigayon, nakita tani sa mas temprano, na-actionan sa temprano, na-isolate ang mga cases, kay kung pabayaan talang it is possible nga mas madamo pag ang maapektuhan. Gani. No, kag basi kung maka pabag-o pa sang quarantine status naton diri sa Bacolod City. Amo na nga ito gina-ibitar action art kay Okay. kung hindi ta makontrol kag base magdamo ang cases sa community, community transmission naman kita, kag base ma-escalate naman ang aton community quarantine status. So, with this recent In incident, fact, yes ma'am. Nako ang epekto sini sa aton na number of cases sa reproduction rate sang COVID, because for the whole month of January until na lang isang ining last 2 days nga Okay. nagsinaka ang cases dira sa inang establishment sa inang BPO company, ang aton mga cases 1, 2, 3, 0. Zero, correct? Mula kita nugbo kayo, and all of a sudden nakibot lang kita with this outbreak. Aha. So, it only shows, kagkabay pa ini mag-serving a lesson to the public that the COVID is still there, pwede gid diya magka-epekto sa aton, padayunon tagi diya gyapon siguro ma'am ang pag-convince sa publiko to cooperate kang maghalong. Yes, definitely. Kag ang sa base sa inspection kag sa pag-monitor sang aton nga PNP, sa aton BCPO, no less than the head of our BCPO ato dito gid kagabi after sa amon meeting. Okay. Nag-contact man siya mismo personally, nagkanto siya sa area. But prior to that, the days before that, ginapamonitor ta nga daan sa aton nga mga PNP men in uniform. Ang report nila is, I think, sa area, sa vicinity, may mga may gabaligya alcoholic beverage, may mga tambayan dira, Uy. nagatambay dira siguro ang mga ano. So muna, this serves as a warning sa public nga we are not yet out of the woods. Hindi pa kita safe nga magbalik sa naanaran tas ang una nga pwede ta mag-inom-inom, wala sang mask, wala sang face. Alas 8:23, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Subo ini nga development since nga halos tanan nga mga LGO nagapaningwatan nga maka-recover na. Ma'am, sorry ginautod ang aton line. Yes. Ang hindi kita pwede kakampante, kag hindi ta pwede ginabutang kani ining mga aton mga guidelines nga ini action art for a reason. Wala ta Yes. ginabutang sang curfew or sang liquor ban for no reason at all. Wala ta na Okay. ginimo nga ma-ban kita, ma-liquor ban kita or ma-curfew kita kay para i-punish ang aton yung mga tao to make them uncomfortable. But because actually sa mga ginahimo tani, in a way we are paying a price. May mga sakripisyo ni nga upod, but wala ka may mahimo, but we have to do it para nga safe kita tanan. Correct. Now, so anyway, kabay pa no nga hindi na ni madugangan pa kag pero subong ang contact tracing ta consider naton nga all of the persons that possibly may close contact to those nga nag-positive na locate na subong sa contact tracing team. Gina-cover namon gid ang tanan. We are of course wala gid sa may ginabili ng aton contact tracing team, and would like to of course thank our contact tracing team ginapangunahan ni Major Gabana kag ni Dr. Rosalie Diocampo, because they're really doing their best
sa agahon, as well as aton swabbing team, no, nagapang swab sila hasta magkagahon. Grabe. Dito sa ining BPO company para Yes. nga hindi madakpan ta dahil kundi na ang COVID para hindi na maglapta. Pero So, yes ma'am, sorry. Yes ma'am. Yes. So, amo na ang aton nga, again, I think it's a fair warning to everyone nga punta ni si padayunon pagidanay ang aton vigilance kag ang aton nga paghalong. Okay. Samtang wala pa kita bakuna, wala pa kita naturukan bakuna, we are not really that safe even though na-control ta lang ang number of cases. Okay. Sa aton man yung mga ginahimo kag under control ang transmission, but pwede kita yagyapon na may mga kaso nga matabo. Ma'am, ang ining 41 nga nag-positive, di na ni sila subong, ara lang sa, na-extract na sang extraction team? Na-extract na sila. Na-extract na sa aton nga extraction team. And like I said kaina, ang nabili naman nga mga household contacts, padayo ng aton testing. Sige. Ma'am, salamat gid sa time and hopefully You're welcome. hindi na ni madugangan pa. Good morning, good morning. Bye pa. Action Hotline. Ang Executive Director sang Emergency Operation Center or EOC diri sa siyudad sa Bacolod. Action Hotline. At the same time, ti siya ang City Administrator ang ginaistoryahan kung tani ang ginapreparahan sang city ara na kita sa punto nga nagapaninguha ng i-educate, kampanyahan ang publiko nga magparehistro kay ang vaccine nga manugabot sa Bacolod ginapabot basi kung July, no inaway pa siguro way pa na siguro kung saan ogid ang date. Dira nakita kung tani nga stage. Dira na kung tani kita nga bahin sa pagpaninguha, paghimo sang city government nga at least kung mabakunahan ang publiko, hindi man garantiya nga sa first shot automatic libre or hilway kanayon sa COVID-19 mo. Why na nagambal nga kung mabakunahan, ma-inject ka bisang COVID-19 vaccine, di pwede ka na dayon ka pinagusto, no? Kay may mga second shots o second shot. Ti proari ho, gingulpi lang kita, halin sa record nga single digit, may ara pa ganit tiyempo, nga ang Bacolod City katulad sang Negros Occidental, ang record sang cases nagalabot sa zero. Action Hotline. Tiare, ang contact tracing team, why nagtulog, sige ang ila sining monitoring, kay tikon lang tawon ta, balikan naton bala ang natabo sinid, last January 23, may isa ka empleyado sa sining BPO company nga symptomatic, meaning ti nagpakita sa mga sinyalis, sintomas, lawas niya, nga daw COVID ang iya sining ginabatyag o kung apektado siya sang COVID-19. Action Hotline. Isang ginpa-check, dito nag-confirm nga indeed may COVID-19 na siya. Action Hotline. So, gin-contact tracing, atong mga close contact, gindalaman sa hospital, ginpaswab, ay sus, nagpositibo, amo ng rason. Naong gagilayon, gipangita sino ang mga possible close contact, kag naglabot sa 41 ang kaso nga nagpositibo. Action Hotline. Subo-subo ini for Bacolod City, bangon nga makadangat dito sa nasyonal, basi mambal si nasyonal, oy, dali lang Bacolod nga naglabot naman kamo liwat 41 daw. O nga agol piada ini. Amo na gani siling ko. Hindi any time for laxity o mag-relax kita. Hindi kita maghatag kumpiyansa. As if nagbalik na kita sa normal days. Bangod ang COVID-19, kaupod na naton subong sa aton pagpangabuhi. Action Hotline. It is better to be safe than sorry. Amo na nga aton panumdumon, kita mismo, pamilyata, secure tagidanay, hindi maghatag kumpiyansa base kun kita.
isa sang mabiktima. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental,
Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Saan anong ang kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan.
Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Hotline. Areglado pabalik diri sa Aksyon Hotline sa gihapon Lunes kitang pagpangalagad Pebrero 1 tuig 2021 kay Aksyon Miles Robles. Happy 16th birthday. Ikapilan na ni Aksyon Miles Doors, may idea ka? Basta, 24? 24 o kung 16? Ikadlaw si GM, isa ka cake ang gin-commit mo lang yata, ganon GM, kinanglan ni patupa, maginang isa ka cake, umandam ka lang, ha? Action Hotline. Ayos, sige, happy birthday dira kay Aksyon Miles Robles, kay Diday Osente, Eduardo Osente, Sampurok Arcio, Barangay Alegria, Banwa, Samorsia. Ginduhol yagid ang listahan kay Jo Marie Valderrama. Opertis Jo Marie. Mas Jo Marie ang mga nabilin sa mga Valderrama. Good morning man kay Joval Adad Trinidad. Sing monitor ko through transistor radio. Sa Kamankalan, ga-monitor sila. Upod siya pamilya. Kag may pahirit pa siya. Gapamati man sa Barangay Granada, Bacolod City, Lorna. My loving and understanding wife, our 3 children that we're proud of. Shanshan, CJ, and Renren. Okay, happy listening sa inyo. Thank you so much sa pagtutok. Kay Judge Mabil Maharukon siya, good morning, madam. Kag the rest dirang monitor, ha? Si Benji Bernaldez, diri sa Binalbagan, may ginbungguan na driver sa truck. Nga butang lang sang warning device. Nga aras kilid dalan. Nakamotor ko nung nagbunggo. O sige, i-check ta lang na. Sige. Salamat kid, Sir Benji, i-check ko lang na sa Binalbagan PNP karon ang ginpadala mo. Kay Bowie Jolingo, good morning. John Acosta, no? Kay Orby Saplim, monitor man siya, thank you gida. Kay Vivian Valles Lacheca, salamat nila sa inyo. Kag kay paring Jerry Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Action Hotline. The government can do this alone. If may nabatyagan ka, bisan gamay lang, dapat responsible ka to immediately isolate yourself. Correct nga point. Amo na gani ginambal ko, hindi pa ni tapos tanan nga problema. Kung may ginabatsyag ka, normally sang una, sang whining COVID, timambal ka trangkaso, malang niya. Dogalain matsyag ko, normal na ni, kinagnagalain naman ang temperatura, medyo nagbugnaw naman subong tiyempo, kapin pagid sa gabi, kagkagahon. Pero mas mayo gid nga kinanglan halong kita, na? Damo pagid bulok maminsar complaining about the government response can't help us. Now we need to cooperate and help. Amo gina dapat ani, no? Kinabalang hulaton ta pa iya sa tutuod lang. Kung ako ya for me, nga hulaton mo pa yung dakpon kasang task force disiplina kag isuan sang citation ticket. Mabayad ka 200 pesos for violating
sang health protocol. Ano nga paminsaro na nga to, no? Inabla ko nga isa, nasundo na lipay ka pa, nga bisa na lang task force disiplina, nga sang primero, why ka ga-observe social distancing? Why ka limbawa face mask? Why ka face shield? Kung hindi ka gani mahingagaw kang madakop, quote on the act, sang taga task force disiplina, doon nalipay pa kita, ano niya nga batasan na nga to, no? Obligasyon tani-tani mo, amo na bala, tapos, hinalay matapikan kita sa ulihi sa COVID-19. Amo na gani, damo gambal, pati, makamuno sang COVID, ang negosyo na. Tiway ta kay balo kung ano ginamadalom sini. Tuod na may negosyo na ni subong, kaya ang gaubra vaccine, pilang ayhan ng ganansya nila. Tiway ta na iya may mo, na kay sila yung way masaton di sa makahibalo mo. Ang makasalbar, makabulig ni subong sa aton, magluwas sa pagpangamuyo, tabi. Amo ning ginahulat na nga vaccine, ngayon ang ma-vaccinate o kung mabakunahan kita, at least maganagan ang cases. Tisang una nga tiyempo, parebla sang una, science subong kag pangamuyo, mula na makabulig, kag ang aton kooperasyon, amo na dapat tagid panumdumon. Now, galing kiti, subong di malikawan eh. May mga ginawa ng issues nga, ang iban di, para sa Bacolod, ginahalapan lang questions, nila, kanang una, pundo na, ano na, para lang natanan sa mo ng project. Oh, ti galing kay ang mayor naman sa Bacolod, sige man eksplikar, sige ay nang ginpain taga 300 million, hindi lang natanan sa bakuna, damo pa na siya sa gamitan dira nga mga program. Ini mga isyu kag nagaguluwa nga ti posible may ara sa makaganansya da, may madritsos bulsa sa pila ka mga lideres. Abi, butang nyo na, pangitain nyo yung ebidensya, kay may ara magkita proper court, may ara man korte, kung may ebidensya ka mo, ala pa sa kakasubla. O, may na kayo magkaladudla man kung sino ning mahilig mga uti isang kwarta sang gobyerno. Kay kung sige lang tahambal, tapos ang iban do gina-encourage pang publikong hindi mag-cooperate sa ginapatuman sa gobyerno ng health protocol, why gitaw dangatan ni daw, believe you me, mabot ang tiyempo nga magsinaka liwat ang cases sa Bacolod, puwera palayo lang. Hindi lang niya mga tig-abagol ang maapektuhan. Hindi lang niya why ga-cooperate maapektuhan. Tanan kita maapektuhan. Much more kung ang sa National IETF, hinalay magdesisyon karon ang National IETF to, pagkita na sa record, siling yahop. Dahil ang Bacolod City, nagtalbo naman liwat ang record nila to cases, ipaidalong gani na sila to sa mas istrikto nga quarantine status, ti sinong maapektuhan na, luyag naton balaliwat, ang pamangkot, di gusto pa naton makabalik sa ginatawag nga lockdown under the ECQ. Hindi na kuya, kung nakuya pangkuton, hindi ko, dudla naging ko. Sa kabudlay, no? Kagbasi amo ni damo na giniguro crime magluluntad, kung nali may lockdown paliwat. Totoo daw. Subong may mga cases na gani, may mga attempt na kinawatay o huldapanay. Although iting iban do ay maging na record sa pulis, pero sa tutuod lang ang petty crimes and ining mga ang krimenta, bisan gambal ang pulis ngati ang crime index ning nga 2021, at least do manubo compared to last year, pero kung ang tawo pigado na gid, mawadaan liwat obra ning ang iban way pagabalik sa obra. Anong paminsaron mo abi kun way ayuda nga yatag sa ato ng gobyerno? Oh, subong may ayuda pa niya yatag ang gobyerno. Basi kung ang iban guro no? Ang iban dira nga may ambisyon for 2022 election. Pero I don't think sa katimprano pa ni subong amat-amat yang nga manghatag na ning politiko. May iban yang mga politiko pulo programa lang anay, pulo paggawa lang anay issue, pulo pabatyag sa publiko lang anay, nga ara ng presensya nila Iniya nga pag-away sa COVID-19, dapat tulaon ng political barrier Ngayon na lang, ilan na iyan ay sa administrasyon kampanya, nga optanta, hindi Kung ako tapuson taning away, bala na sa COVID, nga kung matapos na ning problema sa COVID, lain naman ang istoryas politika, dugay pagani ito. Da nakita, balbalanay, plasta ng plataforma nyo da. Kag ang realidad sa politika, nga kung mag-abot sa punto,
nga the day of the election, ang realidad subong nga kinanglan may kwarta ka, tuod na iya. Subo man nga realidad ina, pero ang matutuod subong nga sitwasyon, kung may gana ka kag mag-intra ka sa politika, damuon mo anay ang unod sang imo bulsa, no? Kinanglan may ara ka gid iya pamakal buto. Subo, no? Tigalingan mo ng realidad subong. Ay, sus pati tanom ginakawat. Ay, kalain to na. Atong mga mayara iban subong. Ugangan ko gani maging bakal siya, hindi maging mahal to nga bulak. Pati Kakson Oliver, singuna ginabutang ilang sa dalom to bla. Sa Lugulo Garden niya, subong ipasaka ni ugangan. Binutang ito sa may tirasa ya sa babaw. Siya ba si Kaution? Hindi ka kita, pati tanom niya mo. Grabe na gidya. Hindi pagutok subong base sa deadline naman ka ginutok na voters registration niyo nga panawagan ng Comelec man. May ara nga nagapa-online amo nang reklamo ng ligad kag appeal ni Attorney Katrina Trinio no diri sa Bacolod. Kadto na kamo sa Comelec, parehistro na kamo to, no? Hindi nga ma-online appointment ka mo, tapos hindi ka mo mag-ulpot, to, kundi ang gin-reserve nga slot sa inyo, kanugon, nga hindi makatuan, sa iban, nga kuntani sila yung confirm, base kung nagkadto pa to, kag nakaparehistro. May iba na ko anay, pila ka mga mensahe niyo ho, nga ginpadalag kanon nga aga, kay Donna Robles, Prodigalidad. Good morning, monitoring from San Diego, California. Thank you. Araman si Elizabeth Malaka Gamala. Sa Malaka Family Dra, good morning sa Barangay Juan Kawayan, kunong nga pamilya, Malaka kag Rivera. Juval Adad Trinidad. Okay, sir. Nabasahan ko na. John Mahinay, monitor man si Lee Gay Villares Achibar. Si Ramon Losi, Kyle Bimbim at Chibar Santalok, gamonitor. Araman si Vergie Olpinda. Nasa Silin Homes, Barangay Estefania. Keep safe and more power. GM Asdilio Banaag, Bilin Salaw, Eleanor Goro, Chloel Shaliska, Zoraida Lucero. Sige, ang inyong mga mensahe, hindi nyo gidpaglawigon tudo, para hindi ta mabasahan tagitanan. Action Hotline! Araman si Lilia Taton, Marilog Travilla Katinoy, Torco Jongko Bao, ay misyo kuno, ay misyo pare. I love you. Naidlaw na ako maghigop, upod si mo sang kanding tublas mursyang ginbutangan sambag. Katilaw ko na doors. Ay, kanabit sa kanding. Toto, Torco Jongko, san umuko pa ka unon liwat to, upod kay Action Boy man. Merna Mallorca. Imbong Jocampo, Barangay Hall sa Maaw, kuno monitor na sila, JR Mainit Region, Jory Montiliano, Carol Montuya, Jomari Formentera, Martin Aliling. Ang iban, karon naman dugay-dugay, parang ginawa kitak dali, no? Si Bro Radix Lambot, sang kanduni PNP, and the rest of the guys, of the team that has kanduni PNP, good morning. Action Hotline! Toto Martin Gonzales, ang tao nga wala problema. Jan Acosta, salamat. Action Hotline! Karon lang ko ma-update sa sa kay Mr. Taba Julingo. Kabalo ka importante ni mo nga may baluan ta kung kaisa masakit man sa part ni Taba Julingo ni Mr. Wilfredo Taba Julingo nga maghalaka dakop, pangdakop kag pamulta sang mga violators. Pero abin nyo, sa tuod lang di natani, dapat na nga may dinakpanay pa kung kabalo kita mag-cooperate mo. Ang kooperasyon, kay kung hinali tanan-tanan kita divided gihapon, ay gakalipay niya subong ang animal nga klase COVID-19 nga kagamay man lang hindi man nagani naton makita. Pero ang halit niya lang tawabla. Action Hotline! Mga negosyante subong nagapilili ito o ang iban ay pagkabalik obra nga mga empleyado man sa pribado nga sektor, lain kay gatayada. So mga ma-file man niyang grupo nanday Sir Winnie Sancho sang petisyon para sa wage hike. Ambot ba sarangan ini sang mga negosyante. Ang
backtrack gid, munuhon ko lang, balikan ko lang makadali. Antes na itong sa iluhan si Sir John Marie Vargas. Kaya may update ko si Sir John Marie kay today itong ila expectedly mag-start ang pagkutkot dira sa may area sang Mambulok Creek. Natakod na gid man itong aruga sa to. Kung nagdalaga na gid man to. Ang sa backtrack bla, may mga negosyante gyapon nga way nakaparegister, pero kabalo ka muna ko ginamabulig tani isang backtrack ni mo, although ginkopyahan ta lang ni sa taga Cotabato to, pero kabalo ka mas mahapos kay kun kay isa may ara gid iya mga naga-positive sa COVID nga wala nagasugid sa gusto kun iistoryahon sang contact tracers, magkuton abis isang pulis, magkuton abis ang taga City Health, din ka pa naggadto sir. Duha ka bagay lang na kunungod nga ginapalipat-lipatan o kung nagakalipat, gid. Pero paagi sa sining backtrack bala, nga kung ako, ginadayaw ko yung nangin utok, sini kag dito taga Cotabato nga nagkapaminsar sini. Can you imagine because of the technology, mabuligan ka? Nga malocate tayo, no? Sining adlaw dito ka pa naggadto, nakarecord ka sa backtrack mo to. Kundi good, mas mahapos mag-contact tracing sa may harap pa kadaan sing unay nga magsulod sa mga mall, magsulod sa mga balaklanda, way gatag insakto nga cellphone number sa ila sining way nagatag contact number nga husto. Ngalan lang kung kaysa hayo lang ginambutang dati sidom labi makalocate sa imo kung hayo lang nabutang mo sa listahan man. Ti mayo ning backtrack, no mayo ning backtrack. Ako gadayaw kuno sa mga nagkapamensar sini using the advent of the technology kapin pagid atong naghalinya sa Cotabato sa lugar nga dito man ginalinan sa pamilya, tatay mo Aksondos, taga dito sa Cotabato, no? Ay, Cotabato siya. Davao, no? Pero dito ka mo nakatilaw kung may star sa Cotabato. Manghod ko ara sa may doon North Cotabato, manghod ko ya. Po dito siya nag-star lang. Now anyway, katuan na si Sergio Marie, ara na siya, kay gusto ta i-update bala kung nadayon tong plano nga kinutkutanay daw sa area sang Mambulok Creek kay hambalin ng ligad to, natakod ng di arugaya mo nga amphibious excavator bla. O ti kon natakod na to kag nadala na dira sa area sang Mambulok Creek, ti nakapanaog na makon mo 3 ka semana nga nani, no, ang plano sang grupo ni Sir John Marie nga magpatigayon sang operation, mga 150 ka truck niho, nga mga basura, mga nagmalalang, mga labnang da, ay sorry, sa nagapamahaw, no, sa mga nag-erode nga mga duta, nga nagtampok na sa creek, nga mo nang hawanan, subong kay Kabaluka, bangon nga ara kita gihapon sa idalom sang maulanon nga tiyempo, kay ti may laninya, kita mo, hindi lang may baluan, why man gani isang weather disturbance, gulpiada lang niya, nga nagatupa ang ulan, no? Localized thunderstorm, gabi na ha. Tingkakita siya naman. Pero i-check ko kay Sir John Marie, nagkapanaog na ginman tong amphibious excavator, kay tani masakay ko mo. Galing kay silingay, karga lang to niya art sa kwan, kay hindi man to pwede kay palakton, kaya ko paron niya galing bilog na dalan, kalapad gali siya na ha. Online sa hotline. With us this morning is Sir John Marie Vargas over the phone. Sir Joms, how are you? Good morning. Hello, Art. May aga. Atin ako di sa site mo. Hulat na kanisin nga mabukan ko nga mo lagyan. Alagyan yun lang, sir. Maus-os na dayon ng inyo na amphibious excavator? Maus-os na ito. Kaya mo rin, laki pating 2 kapitan atong legal enforcement team. Okay. Para nga salod siya nga mo pag-sulod lang dito sa sulod. So, maaga pa rin nakabot nga mo amphibious. Galing kay wala kay kagad atin nyo, kay daw damo galit alam rin may go namon. Kay taas siya? Taas siya, so naglibok. Pero nakarga niya sa isa ka-truck na kalargahan niya mo. So meaning nagtaas pagid siya kaging karga, pagid mo, no? Taas pagid siya. Nung libot kami ito sa ruins, sa Lapos Banago, tupad sa doon sa sulod. Di arik na mismo sa side actually. Wow, kalayo sa ngilibutan nyo. Saan ako mo nag-abot na sinilang aga, sir? Tingnan daw mga sa $5 bla, aga. Okay.
So ano ang mga tao da nga itong gina-expect naton nga malabot ang ila sining nga mga hayop-hayop, mga balangin butang da, sumong do cooperative man sila, sir? Adaway malangin guro damo, yung makuha nindi ata. Kay may isa di ka lugar nga daw sa likod daw jutay, paway man distar nga balay, ba't isa lang kabilog ng mayo namon. Okay. Para katulog kami sa likod ayon. Okay, okay. Ko lang nga itong mga ibang nga grupo para kasulod kami sa sapat. Ang panaugan sa amphibious man mga pila ka tapak ni sir, hindi man ni kuan siya, hindi tamaan gadulugon nga basi magungad ang amphibious mo karon? Ay hindi man kasi kung magungad ni sa may tukod rin siya nga kuan bla ihakop. Oo, gali no. No, kaya rin siya daw may kamoy ni siya kung matumba siya itukod din lang niya kilid mo na pa. Tuod na kay kun amo na galing ginagamit niya ban nga inang dumaguot siya ikuan yang kamoy kag mag-isol. Tinga mo ng driver na A1 man ko ng driver mo. Ay tuod. Kadlaw siya ang operator mo gali pero man nga operator pwede man din. Kung ano man yung ata mo operator. Daw nanad mo sa mo eh. Ati gulang na? Senior citizen ng operator ta? Hindi pa na senior ka na. Hindi pa na senior ka na. Galungo siya. So, expectedly. Yes, sir. Ang amon, technician na nga yasin ko supplier na mo. Narimod din silang engineer na mga duwa. Okay. Para mag-actual na ganyan matundo sa technicalities before mag-actual operations. Aha. Pero ina ang lugar na subong, sir, dalom tubig daya. Kung tubig? Wala. Tuloy tubig na. Kaya pwede mo ganyan matabok ng... Malasya. Aha. Why na ganyan bali tubig mo. Kung maglakat, kung dari ka din sa lugar, wala na mala na yan, puro labasura kay duta. Ay, sus. Sige, kay try ko mahingagaw da, pero ang balon mo ginang driver, nga pag-bandar sa radyo, isay luhon niya lang gani, karon pa untaton ko na sa operator da, bro. Upod ka ni karon siya, kay... isa pa na. May mga buhay niya nga tanan, nag-aircon mo. Hindi yung ari man nga tao, yung karabaw lang na service ta singuna sa uptanay taga-sakas bukid to sa kabayan. Di ta na pagkakato ng kabayan, daw kalayo, na-stone rin natin sa mambulok ka. Gani. So anyway, so karon sir, expectedly, pag panaog sila, umpisa na sa dayon kot-kot, ang mga tracking ni ara dayon gahulat ng kargahan. No, amo na. So meanwhile, amo na. Tapos ni Maredya na mula na magkuha sila dahil sige na. Padala naman din isa ka bakulo dahil kag truck. Okay. Para naman mahakot. Aha. Why pa na ang kapitan? Sinong kapitan ng why pa na? Hindi, actually, nagkatawag na kami doa. At sa piyak pagkaprapi, kaya dire kami nakapinalas pantalan niya mo. Si Kapitan Magalona, si Barangay 8. Ti aras Toto Chito da. Toto Chito, si Mrs. mo, si Kapitan Magalona. No. Tawa ni Chito Okay Kagaya para mapadasig na daw kay ang aton malang di sir kalitan tong tsimpo nga samtang nga di pagid tuman kadalom tubig da. Yung templo kon magkawan ko ni guro buslog ning tubig dito sa barangay 10 kag 12 guro guwan ito sa barangay 2. Aha. Sige. So hasta ni sir ang kutkot nyo dito sa Gibongan gid o kun dito gid sa Baybay. No, hasta kami na sa Taytay Landon kaya di makukalapos da. So makuha na mo dang nagpunong sa Landon na Taytay. At din magkuha kami kay kadahapon na dire mo sa park reclamation na malang hindi namon may ngagaw sa down na niya mo. Pasingan kami na ulang dire sa reclamation nga mapasingan mo kadahapon. Okay. So hindi na ko mag-awat si mo da kay para magkaumpisa ka mo gilayon ang mga tao da galing nga mga mapiktuhan da ready naman sila din sila sa ilo sir. At actually, halos may maniguro kung isa malang aras, yak may bakante ito ginhawana na mo la. So, depende na karoon alam to naman ka kung anong may mo na mo lang man sa mga budlayan. Sige. On that note, Sir Jo Marie, good luck sa inyo, Dra. Keep up the good work. Good morning sa imo. Good morning. Thank you again. Tara na, gahana na nga madulog ng di aruga, ang amphibious excavator, kabay pa tani, dra tani makita kung maghawa na ning sa Mambulok Creek, ang sa SM da kon bala mabaha gyapon ang silikon landa. Brian Pakulandang Labanda. Good morning, family Labanda.
Mili pa ko lang sa tiyo ko da sa Sipalay nga always gid nga pamati sa imo program. Brian Nigli, Action Art, watching live from Dumaguete City. Salamat. Erwin Gonzalez, gamonitor man, si Sir Alex Monteza. Silinga sa bago nga sambuha sa programa Manok nga Pink. Wala na kita basi, nagpasanggot na siya. Ay kalain sa kanding nga may ikog sa agtang. Ay, Athea Kim Iriman, Gerald Hermino. No, Hermino family, Villasol, Bayawan City via radio. Uy, bation gali kita Action Universe Bayawan. Action Hotline. Sang ato kita sa Uslob gani sa Cebu, bation ganita. May nagpadala gani mensahe di nga ara sa barko, bation gani kita. Oo, grabe ya din tumando Australia. To din to siya nga napadala niya, I am listening to your radio station. Grabe, no? I smell dirty money from all dirty politics. Sa administration, timprano pa, hindi lang tanom. Gingkawat, sir. Pati ulo tanon. Ay, kalain. Tiyang gusto na. Subong niya, kung nagaplano ka pa lang, nga tapson ang saging mo, unahan, kaya sige mo tupad balay kung in kaso. Alas 9:11. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Cambrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang ang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
dira kay Engineer Noel Olea. Gamonitor gid siya. Bro JC Di Kilato ang head sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. No, salamat kita. Nagamonitor man na permi ang mga rescue operatives tanan nga mga city kag Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa bilog nga probinsya. No, salamat gid sa inyo kay Robert Roma, kay Lito Dayap, si Dayna Peren, siya good morning. Ginapatami ako nga akong bana si CGR Baligwat, Gabulad Humay, kainit sinyo da. Kag sa duwa ko ka kids, si Danica Baligwat, kag friends, kag sa family Baligwat, kag Tatsado Mayordo family. O sige, araman si Aniski Zivlag Rizaldo, no, Oldazir, ginbaliskan niya. Good morning. Pa-shout out lang taga Barangay 34 Kagawad Inday Kakak. Kagawad Inday Kakak. Mon Lisay. Araman si Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Silingya, good morning. That's true. Magalong gid kita. No, tutig abagol. Jocelyn Liboon Dispo. Ronnie Granada, good morning. Rose Panagiton Tadoy Terana. Gapangapi siya kuno upod kay Silo Terana sa Villa Magdalena Mansilingan. Bergonia Apple, Fitz Herbert Noel, Dennis Richard Tibor Roma, mga miyembro sang OTTG araman dira si Toto Richard gamonitor sa Vetline. Iberte. Toto Richard, morning da sa imo Richard Cantere. Toto Fredo, Wilfredo Nunez, Armonies, Rizalina Ariliano Espadero, kag si Jimmy Tolentino alias Jimmy Tumbling. Morning. Thank you for listening. When ito, Tiyempo, diri sa aton nga pagpangalaga ng aton lang sini-reminder sa aton nga magka-aksyon. Di ka magkalipat amo ning Tiyempo kinanglanon tagin magpabakod sa aton immune system kag resistensya sa lawas. Parang ang anuman nga balatian, balikawan, no? Ang Dr. Alfred Spearmangosteen capsule mo nang gina-recommend naton. Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.